Bombo Business News. Magalawig ang stocks ng imported onions sa Pilipinas tubtub sa pag-umpisa sang harvest season. Sunod sa Department of Agriculture sa monitoring reports nga nagasakop sang 82% sang cold storage warehouses sa pungsod, nakitaan nga 4,454 metric tons pang stock ang para sa red onions, kag masobra naman sa 5,200 metric tons ang yellow onions nga halos tanan imported. Ginalantaw sang ahensya nga magalawig tubtub sa February 19 ang red onions, kag magalawig naman tubtub sa Marso 15 ang yellow onions. Pahayag sang ahensya wala sang oversupply nga nagakatabo sa imported nga mga bombay. Ang data nagikan sa National Plant Quarantine Services Division nagapakita naman nga 8,000 metric tons ang pula nga sibuyas ang sakop sang sanitary kag phytosanitary import clearances nga valid tubtub Pebrero 15 kag kinahanglan nga mag-abot antes ang peak sang local harvest. Sunod naman sa Bureau of Plant Industry, bisan pa mag-abot ang tanan nga nabilin nga shipment sulod sa ini nga bulan o kung sulod sa sini nga bulan, posible nga ang imported nga pula nga sibuyas magalawig lamang tubtob sa Marso sa Sa iban pa nga balita sa negosyo sa aton nga mga motorista, yari ang posible nga adjustment sa presyo sang produktong petrolyo sa subong nga semana. Sunod ini sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau sandig sa trading sa nagligad nga 4 ka adlaw sang nagligad nga semana. Sa gasolina posible magsaka sang 95 sentimos sa kada litro. Sa diesel posible madugangan sang 10 sentimos sa kada litro. Sa kerosene posible magsaka sang 25 sentimos sa kada litro. Lunes subong adlaw ipagwa ang final price adjustment ipatuman din sang oil companies epektibo buwas sa aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini nga exchange rate in base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sukon BOP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sukon BSP sang Biyernes sang hapon. Wala sang transaksyon sa bilog nga weekend. Maga-resume na subong nga aga. Sa aton nga reference rate, 58 pesos and 2 centavos baylo sang US dollar, 7 pesos and 44 centavos sa Hong Kong dollar, 46 pesos and 11 centavos para sa Singapore dollar, 15 pesos and 51 centavos sa Saudi Real, 7 ukon sa liwat, 69 pesos and 7 centavos baylo sang euro.